Senior citizen ka na bala? Medyo lipato na. Ibalik kang protektahan ng memorya. Mag D3 Bio ka na. Sarang makuha ang kito sa D3 Bio na isa kasahi ng brain food. Gagantin human sa aton uto. Rason gagandami ang memorya. Mag D3 Bio adlaw-adlaw. Ikaw bala may ginapatyag sa imong alawas? Ikaw bala may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Ganit kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang taghimo sang DTX 500, may DC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kung di kalidad nga produkto ang ginapangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyo lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipanes Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. Impormasyon sa ikaayong lawas. Dugang pa nga mga benepisyo kung ikaw adlaw-adlaw pala inom sang D3 Bio. Kung adlaw-adlaw ka inom D3 Bio, puno na siya sang gitawag medium chain triglycerides. So tungod kay siyempre may extra virgin coconut oil ang imo nga D3. So bala na to nga once nga may gitawag MCT ka, kaya niya nga mapamat-amat nubo ang imo nga timbang. Because this MCT gina-stimulate kag ginasuportahan ang hormone production including na ang gitawag appetite controlling hormone such as leptin, ghrelin kag cholecystokinin. So ini nga mga hormone sir boy, ga-regulate ni kag ga-control sang gitawag imo nga gana. Kay syempre dali ka mabusog ya. Pero kung gusto kaya mas dasig pagid kung gainom ka D3 Bio, higti pagid imot yan kay dasig ka na ang busog ya. So, kung malikawan mo ang pagsaka o pagtaas ang imo timbang, pagdako sa imo timbang o pagbugat sa timbang mo, malikawan mo ang gitawag hypertension, diabetes, and even cancer. Ina kung adlaw-adlaw kag inom D3 Bio. So, D3 Bio, sir boy, maka-improve sa ginatawag insulin sensitivity. But silingon ang glucose sa pagkaon niya ginakaon naton, madulong gid sang insulin o kung makarga sang insulin pakanto sa aton yung mga cellular, sir boy. No? So, malikawan gid naton ang balatian, sakit nga diabetes kag kun ang insulin no kag glucose magamit sa aton nga selula nami ang aton nga selula sir boy no kun nami ang aton nga selula ang aton nga mga cells amo na ang ma-inform sa aton nga utok kun busog ka na kag hindi kaya mag-overeating sir boy no siyempre ang timbang mo insakto lang so malikawan mo gid ang sakit nga diabetes kun naka D3 Bio ka kada. Correct. Ang pag-skip sang meal o tawag na mo ginanidok nga fasting dako bla mabulig sini. Labi na kun hindi kaya mag-fasting, abi low carb diet ka lang. Meaning to say, haganagan may mo rice, tamis, noodles, pancit canton, bihon. Diyo tayo naman na pati imo nga tinapay. Low carb diet, galing problema sina, daw galingin ang ulo mo, kikulang ka sa energy, siyempre. Pero kung gatay ka D3 Bio, along with your low carb diet, dako gid lang mabulig because ang medium chain triglycerides ngayon sa D3 Bio, makahatag ini isang good source of energy. That's why nga bisan low carb diet ka, kayang-kaya gyapon magtrabaho, kag efficient gyapon ang imo nga body functions bangod sang D3 Bio. Sir boy? Ang kanami kidya sa D3 Bio for me is kung mag-usal ka to sa ginhambal ni Sir JP nga ma-low carb diet ka, what does D3 Bio does to you? It gives you energy without using cholecystokinin, a hormone that basically triggers your gallbladder to release bile. Wala yung ginapa-release bile ni D3 Bio, no? Nga kay ang MCT siya doesn't need bile to be absorbed sa aton lawas. That's why less ang stress sa imo hormone producing glands, no? Less man ang stress ang lawas to produce energy nga it only takes 3 steps to produce energy from medium chain triglycerides compared to long chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta D3 Bio ka lang. So, lain gid ya kung adlaw-adlaw ka ginom D3 Bio. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha.
Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:30 sa aga. Ang oras, ginadulong sa atos kalawan sang Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga.
Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad, kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas! It's a beautiful Tuesday morning sa ato sa mga K5. Oras sa ato sa pagpangalaga de las 4:35 na sa aga. Kay gani sa mga aga para kabugtaw. Ilabi na gid sa aton sa mga abyan mangunguma. No, sa aton sa mga koturan nga mga farmers. Nga aga para kabugtaw, aga para kapangapi sa klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na, naka-detox ka pa. Happy morning sa inyong tanan mga kakipay. Sa mga nagabarikutot pa, nami pang higda, nami pang tulog, nami pang ligid sa kama, nami pang uragok, nami pang dalamguhanon. Bugtaw na aga pa, bugtaw na aga pa, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na! 36 minutos sa kaligan sa taktak alas 4 sa kagahon mga ka-K5. Welcome sa pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga Martes nga edisyon. Hunyo 3 kita sa karon mga ka-K5 tuig 2025. Sa aton sini nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kampiyon nga istasyon. Kampiyon! Ala, no! Peng. Abi pukawa na ping nga aton siniping nga mga peng nga mga koturan pingo kay ano giban na sila lugar katulog pa pingo. Sino ka katulog na? Ang mga listener to this K5 pukawa. Dali lagi tay. Tay. Kinanglan ko pa tay magtulon siyang bato tay. Ay, nano man ang mga bato imo ni magitulon sa bato kay delikado ng mga bato subong nga ginapagtulon ginapagdakop ta sing pidiya. Titay, amo na yung kinandan ko tay mo. Ang gatulon ko yatay isang bato pala tayaw. Pero ang ining bato tay nga kung ginatulon. Hindi man yung bato tay nga ginadakop ng pidiya. O tero na nga bato ang ginatulon mo. Ang bato niya tay, bato bantiling ni tay. Bato bantiling. Oo tay, bato bantiling. Inga kinanglan mo gid magtulon sang bato para nga makapamukaw ka lang haw. Titay, kung makatulon ako sang bato tay, naganami pagid ang tingog ko tay. Mapukaw ko gid sila sang mayo-ayo tay. Sigurado ka lang nga mabugtaw sila sa pamukaw mo ha. O sige. Iton lang bato. Inang bato bantiling nga imo sila nakitan. Oo tay, nakita ko ni tay. Napulutan ko sa dalan ining bato tay. Ining bato bantiling tay. Nga akon sini napulutan para magbaskog paginaga ko nga tingog. Kay amuning nabatian ko sa radyo sa nguna tay. Ano nga radyo ang ginapamatian mo? Ato balatay nga basta radyo. Ay,
Hindi na pagpaliw na. Hindi pagpaliw na. Hindi pagpaliw na. Agi pamangkot-mungkot tayo mo. Sige dito ko na nabatian tayo. Nga nagtulon sa sang bato. Tapos, nag-transform sa tayo sa... Sano? Sa monkeypox. O sige, tunla-tunla ng bato nga na kay para makapumukaw ka na tunla ng bato, ha? Sige tay. Hindi mo ganun nakita na. At tutuod lang tayo kung na nakita sa dalan. Din mo gani nakita na pagsugid ka sa akon sa tuod. Nakita ko ni tay sa sulod sa aparador tay. Basi bala tay may ginatago katayaw. Katunto si Buway kuya may ginatago nga bato sa sulod sa aparador. Basta taya. Nakita ko ni tay sa sulod sa aparador tay. O sige, tunla ng bato. Iyari na. Ibukaon ko ng akong sining nga bibig. Kay tunlon ko na ning bato nga nakita ko sa sulod sa aparador ni tatay. Ha? Ari na. Ginatulon ko na siya. Nagsulod din siya ako gatutulan. Oh, ano na? Tay, da hindi ako kaginawa tayaw. Tay, da hindi ako kaginawa tay. Susano ka? Ano itong bato kagitulon mo? Tay. Dumay baho tong bato tayaw. At dali tay. Tamo ni sila. Isa lang ang itulon ko. Katunto si mo nga bata ka. Abi, tawa ko, bi. Ano na? Ari tayo. Nakabutang si plastic. Animal ka klasik bata ka. Kita mo nga ginabutang na sa may aparador para di magkantong mga giting kaga mga tanga. Antay, ano ni tay albatros? Bantayan ang kasugpon sang istorya ni Tatay kag ni Piping. Diri lang sa balitang K5 sa umaga. Tuntong Piping tuhay. Sa aton sini nga mga ka-K5. Kuwanta report ni ka-K5 Wing Senyeres para sa aton sini nga weather report kag siya sini nga K sabihan aga pa mga ka-K5. Amo na bro, tako kagay bukada segmenta sang drama-drama bla ni Piping bla kay pa mo para at least bla aga pa lang ma-entertain na kamo. Malingaw na kamo aga pa. Sa aton sini nga mga ka-K5. Tunto nga Piping ni ilog-ilog itong pro teleado to ni nga drama sa radyo to sa piyak to nga estasyon. Nga matulon sa batoy buti yung itulon niya nga bato yan ay naman nga bilog-bilog na sa sulod sa aparador ng pang butang na para sa tanga kag sa giting. Ano ay hana mangin kapalaran ni Piping buwas nga adlaw. Kakipay Bueng Senyeres sa report sa aton sini nga pagpangalagad ano ang lakat sang panahon kag sa imo sini nga kay sabihan. Ano ganit tawag sina sang sakto gid man nga no kuno sala nga akon nga no. Ano ganit tawag sina sang bilog nga puti na sa sulod sa aparador? Kipay Buen? Naphthalene balls. Naphthalene balls. Oo. Naphthalene balls sa aton ng blangano blano ganit tawag na sa aton na may Bisaya may Ilonggo ang ano mo. Ay ko kamaan mo maran ako nga tawag. Ang albatros lain na yan, di ba? Oo, dulain. Albatros, di ba ang ano Nabutang ran? sa CR? Oo, nabutang sa CR. Bilog. Dula man tuyo ko ang balimambing Space J ba? Ninita Del Prado, good morning. Dadi din siya utong mayong aga.
Nonito Sumbong, Bonsapio, Tercela, Ongkay, Disina, nagapamatigid sa aton sining Natalin, ano ganyan bal mo? Naphthalene balls. Naphthalene balls. Amo ron doon, di ba malangto nga baho na? Ang para sa mga Nabla sang friend. una, doon dumaan mo sang una, mga gilikanan, tamay iligid mo butang sina. Aad. Tapos pag suksok mo sang bayo mo, amo Amo nang ra baho baho na. sang bayo mo. Sige, kakipay bueng, kamustang lakat sang panahon? Nasubo nga aga, diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo para sa imo sining weather update. Yes no mga K5, as of 2 a.m. kainasang kaagahon, ang wala man sa gihapon sang nakitaan nga tropical cyclone o kon LPA ang aton DOST pag-asa mga K5 sa sulod o kon sa sagwa man sa Philippine Area of Responsibility. Kaga mga K5 no, ang kung maka-experience man kita subong adlaw sang maulanon nga tiempo o ko na magulugal umon tubtob magalumon nga kalangitan nga may pugtak-pugtak nga pag-ulan mga KK5 kag pagpanaguob tuga ina sang localized thunderstorm bali apektado man kita sa gihapon mga KK5 sang localized thunderstorm kag subong mga adlaw ang aton maeksperiensyahan ang maximum heat index nga 42 dapat. 42 degrees Celsius mga ka-K5. Okay, 42 degrees Celsius, no? Subo nga aga. So, stay hydrated sa to sa di mga ka-K5, halong perme. Kag always gid nga magdala sa nga inyo sini nga payong, kapote, kalo kay nita mapakta ng ulan. Every day, no? Kung isa kada hapon no naga-pattern na nga kada hapon nagaulan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. So, halong gid always no mo nang panumdom diri sang K5 News FM Iloilo 88.7. Anong aton sini nga K-sabihan subong aga ka K5 Bueng-Weng Sinyeres? Yes, no, ang aton K-sabihan subong nga aga amo ang makit-an naton sa screen. Okay. You are never too old. Kahapon pa ni siya, Kahapon no? pa. Oo. May bago ko nga ginsend. Oo. So, siguro nakatulon man isang Natalin Ball. Ang, si ka K5 Andre ko lapas tumura subong nga aga ka K5 Bueng-Weng Sinyeres. Anong imo sini nga K-sabihan? Ari galing K-sabihan. Hambalya, don't waste your time in anger, regrets, worries, and grudges. Life is too short to be unhappy, mga K5. Okay. So it is... mo naman siya nga K-sabihan? Hindi, lain man to, pero ano lang, ang dayag mas Dugin nakabago ni may new tawag ni thoughts coming from other author man. Amo ni si Roy T. ano ni? Bennett. Amo ra nang akon nga kilala. Okay, sige. Ambal ka kilala ko. Pila na kamo katoy gilalahay ni Roy? Kaina lang. Gusto rin anay makamuni ni Roy? Waay. Ano lang yun, pumangkot ko lang. Kaina lang inamangkot ako kana. Ano ang napaminsaran mo o kung ano ang life motivation mo subong na amorahambal na don't waste your time in anger, regrets, worries, and grudges. Life is too short to be unhappy. So, for short, dapat nga mapinatawaron kita mga ka-K5. Forgiveness is the key To success? to happiness. Happiness. Diba? Because if you cannot forgive, no, you cannot feel happiness in your life. Kakipay ba Wayne Sinyeres, your life must be all of your life must be miserable, no? Sa aton sini nga mga kakipay, if ara ang dumot kakig kagkainit sa imo balatsagon. Sakto man? Mas lain kita sa na. pwede tonto ka sa imo nobyo. No? Not forever nga dumtan mo siya or mabalos ka siya. Mabal ka nga gintonto mo ko islan ta ka siyang pinakagwapo nga nobyo. Kaya karon kay ko ginhatag sa imo sang Ginoo. Gakiliwi ang tsura. Okay, amo na yang hatag sang Ginoo sa imo. Kakipay Bueng-Weng Sinyeres. Oh. Di ba? Kakipay Buen? Kaya ko din nagilain pang buot mo. Yes. Abak ko nambal ko to. Kung makapamana ako, ipakita ko siya nga masobra pa, mas gwapo pa siyang mapamana ko. Oh. Karon din ano ni karon kay ginatag sa Ginoo sa kong kakiliwi ang tsura. You cannot You cannot predict, no? Even do nagambal ikaw kay Payboy nga ikaw ang nagaubra sang imong
tawag ni nga destiny bala sa kabuhi, no? Yes. No? Sa aton sini nga mga kakipay, but you cannot question the will of the Lord, no? Ang preparation bala sing Ginoo para sa imo, no? Bisa mambal ka nga, okay mapanguluyagan ko ni sibla kay mo ning gusto ko nga pangasawahon. Pero why pa kamo gadayon ay kakipay buen? Kay lain yang gin-prepare sang Ginoo sa imo. Gapati ka man. Gapati kita ko. Pas sa kilala mo da sa technical room, no? Bisan ano ito ka pangaluyag, no? Bisan ano ito ka bakal sang andok sa lechon manok, no? Bisan ano ito ka bakal sang cup noodles, bisan ano ito ka tawag ni ka meat or ka date Saro Plaza sa aton sini nga mga kakipag. Kung hindi para siya, hindi kanya para siya. Yes, oo. Ang kilala ko nga naga smile good. May guan gid ang kilala ko ba? Oo. Ti mamuwala sang may makatupong sa sa buruso naging endorse na pa diya ang Andox lechon manok. No? Kung hindi para sa imo ang babayi nga ginapangaluyagan mo. Ano pa to ang pulos ka tungang gabi nga istoryahanay sa gwa Grabe ka naman ang station. istoryahanay tungang gabi. Mga late night lang eh. Amo ning gusto sang mensahe nga ginaambal naton diri nga don't waste your time, no? Sa pagdumot, kaakig, regrets, no? Magambal ka regrets ka kay Paybuan, just like for example, nanubing mapahatag mo nga mga example sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpramati. Oo, sa example, sa regrets mga K5, for example, may isa ka opportunity o kung may isa ka bagay, nga nag-abot sa imo nga kabuhi. Pero ang tugas ang dumabal ka nga, ay do hindi ni para sa akon, do ano Why pa? ginatag si mo? Na amoy na ano ikaw nanugunan. Ang ibanda do nagamukmok, no? Naga-self ano ganini? Self-pity. Sa aton sini nga mga kakipay because nga ti why nila makuha kung anong gusto nila, no? Ano balkaw nga ay tani mas ginhimo ko pa ang best ko, tani mas ginhimo pa gid ako ang para karabanan makuha ko. sinada mga estudyante kakipay buwan. Yes, oo. Lablang they have too much pressured bala sa ila nga kaugalingon. Nga dapat sa parangal na tawag do. Mag-awarding bala. Graduation naman nila mon or mag-graduation dapat may cum laude ako. Yes. Magna cum laude ako. Masuma cum laude ako. Kakipay buwan. May arada kisa nga mga estudyante nga isa na lang gid ka puntos or duha ka puntos. Mag-graduate sa tani with flying colors. Galing kay way ginatag siya. No? Because ang aton destiny hindi man lang niya kuon nga ti dapat mag-graduate ka with flying colors for you to be able to have a successful life in the future kakipay buwan senyeres. Yes. Di ba? Malay mo way kaya gipag-graduate sa Ginoo nga with flying colors. Pero tagaan kanya sang abundant blessing nga mahambal mo nga ang imo kabuhi kakipay buwan senyeres, no? Masobra pa sa nakakuha sang medalya, no? Sa aton sini nga mga kakipay nangin successful kasi imong kabuhi kakipay buwan. Yes. So that is why nga hindi mo pagkulungon ang imo kagulingon sa regrets, sa worries, sa mga grudges. Grudges di man siyang may mga nakontra ikaw, may nalainan ikaw sang buot kakipay buwan, no? Senyeres, no? Kung kaysa ilabi na kita mga tigulang, may mga edad na kakipay buwan, kapati ka man. Kung may mga edad ka na, lugay ka na bala sungkod-sungkod, lugay ka na lain-lain sa buod, lugay ka na da paadumot-dumot, kag pasulod sang kainit, sa imot, kag ipusoon, kakipay buwan senyeres, kay tigulang ka na. Kakipay buwan? Sakto man? Anong gusto ko nga ipunto da? Nga ang sa next part is life is too short. Nag-edad ka na mo? Yes. Kakipay buwan senyeres? Nag-edad ka na. So dapat kuhaon mo na takso mo na ng kaakig, kainit, kadumot, kag ginang imo sining nga hindi maintindihan kung kaysa nga kung din gahalin ng hugot mo sa kabuhi, kung halin na sa dapa-dapa mo pagkanto sa punta sa buhok mo sulo, kakipay buwan? Sakto man? Kakipay buwan senyeres? Yes. Kilala ka nga muna.
Damo, Syempre, no? oo, may mga amugid na nga mga mga tigulang na mga K5 na dapat. siguro hindi man Ano may menopausal stage man ng lalaki, aw? andropause tawag at. Ano menopausal? Burangot pala tawagaw? No? Kay Paibuan? Oh. Alam mo na, haw? May ara eh. Oh, may ara. May ara? Ahay. Kaya ano ng solusyon dira sa mga tao nga mo na? Ang siguro ang Ko ikabi sa pula biming ikaw bi ang gino matyagan mo do sa imo gid sa galain buot nga hindi mo maintindihan kung anong hugot sa kabuhi iya kung na dinagalin sa punta sing ingron yang iya sining hugot sa kabuhi ko ikaw bi ang pamatyagan mo ikaw ang ginamo ano nang the best nga obrahon mo siya nambal ko na niligan mo akon just let them be and let God heal them. na pangamuyuan no prayers is the best healing power no para hindi lang niya sa sakit sang pilas bala or sa physical aspect kakipay buen Yes. nagapayo ang pangamuyo no kisa ang pangamuyo ginayo yaman ang mga emotional aspects ta no nga na mga feelings naton bala no kakipay ba wen sinyeres Hambaganik no kung ang pilas mga K5 it takes kung napilasan ka na kihadan ka to ka ka kutsilyo it takes 3 to 5 days para magayad ang isa ka ordinaryo nga pilas pero ang emotional damage mga K5 o kung ang imo nga hatred ang imo nga kaakig ang dumot mamok ang Ginoo dugay. kabalo niya kakipay buen mo dapat Yes oo ako yaga pati ako sina no ang Ginoo kabalo na kung matudtuod kang klasik tawo. Kung pretending ikaw nga klasik tawo, okay pa ben? Kung nagbag-o ka ginman sang matudtuod. O kung ikaw do totoy ka nga tamak buot sa tubang sang iban nga tawo, pero sa likod gali, no? Sobra ka pa sa tigre kung magpanglibak ikaw, kag maghihaboy ka istorya sa isig mo kapareho. Yes. Mamo ang pagpakasala, no? Hamba sang Ginoo kakipay buen sinyeres nga sa buhat ano pagid Sa hunahuna. Sa hunahuna. Sa pulong, sa buhat. sa pulong sa buhat kag sa panguna-una sa aton sini nga bangag kakipay bagambal ka sa panguna-una anong bot siningon sina Amo na ang ginapaminsaran mo sang na why bisan why kay gambal kipay buen di ba for example bisan why ginambalan nga tawag ni nga kipay buen nga lain bot ko simo pero sa utok ko gadumot ko simo sa utok mo ginabunggo mo to ginakuga mo doon to ano mo na siya ari mo kay patunlon takasang bato nga gininom ni Piping pero why mo man na ginobra ang karaw ay ginapanumdum mo lang ginapanumdum mo lang di ba Papasan po labi ay ari naman siya sa isip mo lang na sa isip mo lang na ari naman siya pagkalawilaw ay man sang ano yan na sang nobyo yan na sa pagkalawilaw ay man sang nobya yan na why mo na ginambal pero ara lang sa imo nga paminsaron di ba so sala man gyapon nakakipay ba insakto sala gyapon so don't waste your time in anger regrets worries and grudges life is too short to be unhappy amo na ang kaysabihan ni K5 Weng Senyeres okay last imo nga message sa imo sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa imo sini nga kaysabihan Yes, no, syempre mga K5, pilion gid naton nga maging masadya mga K5. Kaya hambal ganin nila, kung mapatay kita mga K5, wala sang nabutang nga kung ano man sa aton nga nga lapida mga K5, kundi ang dash lang gid. Gani kung ano man ang nabatyagan mo subong kalain sang buot, ang hindi maayo o kon kaakig mga K5 no. Let it go, let it pass cause time will heal and mas mayad kung ang ginapanguna ginaton ang ginatawag nga forgiveness. Alas 4:58 no. Kwaon nato ng report ni K5 Karen Badilla dugay-dugay. Tapuson talaning aton sining kaysabihan sang Ginoo K5 no. There James 1:21. Therefore get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent and humbly accept the word planted in you which can save you. Ang verse nga aton siligin hatag sa inyo no ang kaysabihan sa Ginoo subong aga ka K5 Senyeres nagambal nga
Therefore, get rid of all moral filth. Anong busilingon sini? Kakipay Wayne. When we say filth, amo ni siya mga higko, no? Mga Yes, higko nga buluhaton, no? Moral filth and the evil that is so prevalent. Busilingon ang kalibutan, pag-ari ka di sa kalibutan, ang pag-atake sang evil or sang ni Satan, kakipay ba when senyeres prevalent. Sige. No? The more gani kang gaprapit sige no, the more kang ginatake, no? Yes. Sa aton sini nga mga kakipay, no? So, humbly accept the word planted in you. Busilingon, ano ni siya nga word? Word coming from Diyos, syempre. God. Nga mo na ang makasave si mo. So, if you have the word of God, huwag gid sang may makatublag si mo kakipay buen senyeres. Just like for example, bala sa Biblia, kapilato gin na timtar Yes. ni Satanas si Jesus, no? Sa aton sini nga mga kakipay. Pero huwag gid siya magpatimtar. Ano ginasabat niya? Ang pulong sa Ginoo, ang word of God. Sa aton sini nga mga kakipay. So murang aton sini nga kay sabihan sang Ginoo subong nga aga. Kakipay buen senyeres, no? May dugang kang mensahe sa aton sini nga mga kakipay. Oo, do angay man katong katong aton man nga kay sabihan mga K5 ang aton nga verse of the day nga angay kana ang kahigko o kon kahigko sang mga buhat naton bala, no. Ano naton syempre may dyan gid ta na kay K5 Ray nga human nature bala, no, hindi kita perfect. Pero as long as kaya Ang naton mga balga sa Ginoo, hindi ka magtulok sa isig mo kapareho. Hindi mo siya pagkabigon nga perfecto. Or hindi mo siya pagkabigon nga pinakamaayo na gid sa pinakamaayos kalibutan. Yes, oo. No? Because kung amo nang emotion ni nga panulukan sa iya, kag kumakasala lang sa gamay, malain ang bot mo siya, malain ang panulukan mo. Yes, oo. Just like mabala sa aton sini nga mga pastor, sa aton mga churches leader, amo nang ginambal nila kakipaybuin mo. No? Don't look at me as if nga hindi ako makaubra sang sala. Kay basi makaubra ako sang sala, kag maglain ang panulukan mo sa akon, malain man ang relasyon mo sa Ginoo. Kakipaybuin? Mo relasyon sa Ginoo separate. Yes, No? Separate sa pero tao sila yung naginatubang. instrument lang sila. Oo. Sige, salamat ket kakipay buwan senyeres sa imo sini nga kay sabihan kag weather update kay may flash report kita halin kay K5 Karen Badilla. Kakipay Wayne, salamat gid. Yes, no, mga K5, ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ini si K5 Wayne, 02 Senyeres, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Alas 5, mga ka-K5 sa ato sini nga pagpangalagad, standby ka mo sa isa ka flash report, halin sa ato sini nga patrol with ka-K5 Karen Badilla. K5 News FM Flash Report. Isa ka ban, kakipay ba Andre, ang isa ka wing ban, ang nag-hit and run sa isa ka pick-up sa city proper. Naka-standby si kakipay Karen Badilla, mas marami pagig kung may mga video o kung picture, photos nga ara dira subong. Kakipay Karen, anong pinaka-latest nga update dira? Wing ban niya nga gin-hit and run ng isa ka pick-up nga salakyan, no? Dira sa bahin sang city proper. Kakipay Karen Badilla sa report, please come in. K5 Ray, diri kita subong ang aton nga exact location, diri kita subong sa may corner Yulo Isnard Street, no, sa city proper. I-mention ta na lang gid ang landmark sini diri na di sa may intersection sa may Secadine sa K5 Ray, no, kung sa tiin may isa diri ka wing van na halin dito sa may ang iya ni nga direction sa K5 Ray, halin sa may Bonifacio Drive, padulong sa may Iloilo Terminal Market, sir, no, padulong ka sa Iloilo Terminal Market. Sa Central, padulong siya sa Central Market sa K5 Ray para mag-deliver kung tani iya sang tinapay. Pero paglabot diri sa may intersection sa nasambitan niya nga duha ka dalan sa K5 Ray, may isa ka pick-up na gikan sa may Delgado Street ang nagapasuburhot sang iya nga pagpadalagan sa K5 Ray. Rason nga sang diri niya sa may tunga-tunga sang area, nalapot sini ang bumper sang wing van kung sa diti wasak diri ka K5 Ray. Kay crossing na da ka K5 crossing area na da ang kung sa diin nagluntad ining hit and run nga ni ka K5 Karen Badilla. Yes, correct sa K5 rate. Pero according diri sa kay sir na saya na ano sir nakit-an mo man sir ang ano ni ang tsura sang driver nakasirado. Ang plate number sang pick up nakuha ya. Ang plate number sir. Wala ko ginala. Wala ko ginala para. Sige niya kapag padalagan sir. Ano color sang pick up?
Pick up puti. Okay, puti ka K5 Ray. Ano nga klase isang pick-up? Damo pick-up mo? Ano nga? Yung Navara. Ano ko Toyota, ano to? Dako. Ang Navara, Nissan na eh. Hindi Nissan na, parang ba sa Toyota? Toyota Hilux. Oh. Okay, Hilux siguro. Bakit ko kala ko ibot mo, hindi ko kahalo ka. Pero ang imo, yan sa nga pagpadalagan, hilay lang yan. Gusto ang ano ko. Pero ang iya, dapat siguro ko. Dasig talaga, damot. Din siya nga, pag after niya kapag bunggo, simbo, sir, dire siya din nagdiretso sa may yulo. Diretso kita yulo. Paliko siya sa mulit. Din ang way yan sa pagpaliko, yan sa mulit, dire. Ano ko yung tulog, ano ko doon, ano kalapang na, diretso lang. Pasok impact. Pasok ang impact. Hindi man didapon, pero kasi, ano malang medyo nga impact na hindi man pandit. May mga karga, kasi no, Tinapay lang dito. Palibing ka dito siya nagalim. Sa lapas na nagdalawang pakot sa first rest ko. Okay, din, papasok na. Oo. So, sa buong K5 Ray, tinangayo naman kita sa assistance no, sa Traffic Enforcement Unit, yung tawagan ta. At pag ito naman dire ang investigator, kay makita natin dire sa area, K5 Ray, nga may mga CCTV man. So, posible karon sa pag-investigate no, sa aton yung kapulisan, matumod gid ni ang ining pick-up na nag-hit and run dire sa wing van ka K5 Ray. Ano gani pangalan mo, sir? January, Yadog. Yadog. Teka din. Pero tak nito. Ila ito, sir. 40. 40. Okay. Si Sir John Ray Diadog sa K5 Ray, 40 anyos, taga Barotac Viejo, kag Nuevo, taga Barotac Nuevo, kag delivery ka K5 Ray no, sang tinapay, diriya sa may Iloilo Central Market ka K5 Ray. Okay. Sige, pero ang bumper yung malang ang wasak to ka K5 Way, no? Yes. Ka K5 ba ka rin, no? Oo, ang iya nga bumper. Oo. Sige, pero na makalakat pa man na hindi man gid mo na gid ka ang grabe ang tawag ni ang guba ka K5 ng impact ka K5 ba ka rin? Hindi man ka K5 Ray. So, subong nga rin naman diriya ang aton nga kapulisan para yung mag-investigate sa K5 Ray. Sige. Din nga last nga direksyon to gani ka K5 ka rin? Ang ginkantuan sing pick up? Ang direksyon ni sang pick-up ang ginhalinan niya diri sa may Delgado Street padulong sa may Yulo Street sa K5 Ray, bali ang iya ni nga pagwa Mall Yelo ni na ka K5 Ray. Okay. Sige. Tiba si ano man intercept man sang mga kapulisan naton na subong anong ginobra nila, may ara sila nga follow up pa operation. Kay ang isa ginati ka K5 Ray mo nila ang pag-review sang CCTV kay ang wala ko ka K5 Ray no. May mga CCTV diri sa area kag posible nga matumod gid ang pick up ka K5 Ray. Sige. Ka K5 Karen Badilla, wala ban lang sang wala magid sang major nga galing kay base bala ang naga-drive bala while lisensya or di gani base bala estudyante ngalin pa sa night out, no? Ka K5 Karen Badilla mo lam no. Why ka man sang dako gid nga na damage dira sa sa gimbungguan mo nga wing van. Why man may siyang may injury da ang driver o ang pahinante ka K5 Karen Badilla? Tinga malagyo kagid. Butchilingon. Gadala ka slakyan mo lisensya base, no? Ka K5 Karen Badilla? Kay kulbaan ka mo. Ahaw bumper gid na kung may kwarta ka o kay dala ka sang pick up, pwede nyo naman istoryahan kag masetol sang driver. Ka K5 Karen? Amo gani ka K5 Ray kasi baloon taman ni karon nga dako ang posibilidad nga base pala nakainom man ni ang driver no. Duala na ka bagay malagyo ka, why ka lisensya? Nakainom ikaw? Amo na da ka K5 Karen Badilla? Kay kung may sakto man lang ikaw, may papilis. Bumper gid lang na nga nabungguan mo kag na gasgasan mo da akin na tawag ni na agyan mo da nabungguan mo da, hindi ka gidyak pundo da kag makapangayo pasensya kag magsitulay ka mo da sang driver sang wing van ka K5 Karen. May tanin man sindihan ta kung kaysa bala nga may malabungguan ka bala. Kaysa man sindihan ta namo ka K5 Karen. Sa kakulba bala sang mabungguan kada may mabungguan kada nga tawo, no? Or di gani nabungguan mo nga salakyan total wreck gid or grabe gid ang pagbungguan ay ka K5 Karen Badilla nga nagresulta sa sa major injuries bisang mga sakay bisang salakyan ka K5 Karen Badilla. Ti sa tamaan mo kakulba nga hindi ka pagsaputihon sa mga tao dos palibot or sang pamilya
kisa maintindihan ta na nga madlagan kaw, kag madiretso ka sa mga kapulisan naton kakipay ka rin Badilya. Pero ning bumper ni na bungguan mo na lagyo ka butsingon na ang driver to sang pick up to kumatong mo to tanay kakipay ka rin. Oo. So, iba noon na karon sa K5 Ray, no, ang dugang nga mga detalye diri since nga nag-investigate naman ang aton nga kapulisan sa Traffic Enforcement Unit sa Iloilo City Police Office ka K5 Ray. Sige. Balikan ta ka karon sa dugang mga report ta kakipay ka rin Badilya. Kamusta ang lakat mo to sa palarong pabansa? Kamusta ang experience? Okay, yung K5 Ray, no, medyo makapoy, pero tida mo man kita may natunan, especially sa mga sports K5 Ray, no? Actually, i-plastar ta ni karon ka K5 Ray ang mga goals, no, nga nakuha naton sa mga athlete naton, no, diri sa Western Visayas sa kakatapos nga 2025 palarong pambansa ka K5 Ray dito ya sa Ilocos Norte. Sige. Ayos, manami lang ang pag-cover dito sa palarong pambansa dito sa Ilocos Norte, no? And congratulations again sa Western Visayas, no? For gaining third place sa overall result sang palarong pambansa sa aton sini nga mga ka-K5, no? May nagambal ganit diri nga ngayon na natutunan mo na kung paano mag-cover ng palarong pambansa, sana matutunan mo din na wag paglaruan ang iyong damdamin. Grabe maning Sige, salamat din kay K5 Karen Badilya. Dugan naton nga mga reports bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients kaangay sa palaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patron, si K5 Justin Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Flash report. Alas 5:11 oras sa ato sa nga pagpangalagad gin-flash gid ni K5 Andrea Pastora ang kasabihan to ni para kay Karen Badilla ba? Damo ka lang imo sang nabalaan ba? Aga ka pa ha? Alas 5:11, good morning, Erlina Tilar Magholes, kay Sel Baloro Kasiple, Ma'am Sel, Maricel. Ako ka lang ka bugtawa, Narisa Bastan, Kabawasan, Lenry Pedroso Dadibas, Joseph Diaz, kay Ricky Boy Poras, nga arada sa Boracay, Parikoy. Laura Sumagaysay, good morning. Kag kay Mananay Teresa Alconada Redonda nga nagapamatigi sa aton sini nga pagpangalaga dira sa may Barangay Kasalsagan kag si Sir Danny Jumendez Agpalo sa New York City. Good morning, sir. Alas 5:11 oras mga ka-K5, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo yaya. Mga jit-jit na naman. Ready? Once more now! Sige. Ladies and gentlemen, Ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Alright, again. Ara. Oh!
Ganyan top 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Order sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo Okay, isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako yung mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang look. Six lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay Kangkatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. 342. Katangan si Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong napaginsang, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Nice Yung mga water. piso, ganihata, nakadlaw siya. may tagpiso pa kayo sa water sa mga. Aray, Awan. udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumatabo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Oh, yung mataba pasakay, enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, ha? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Okay? Tutuhan. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa may 5 years FM? Okay. Liwaton na ang bang naton FM Hore lang pero yung bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Si nanay kasi tayo nag-vote na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 na 5:18 na sa aton sining pagpangalagad sa Balitang K5 sa Umaga. Welcome back mga ka-K5 sa aton sining pagpangalagad. Ang Balitang K5 sa Umaga ang ginadulong gid sa aton sang Mighty C. Mighty C di alkaline-based vitamin C. Ang vitamin C nga kampiyon mga ka-K5 na acidic vitamin C nga sarangid makapabaskog sang aton sining immune system. Bagay gid sa aton sining pang-adlaw-adlaw nga tanan nila binagid nga kaulan kag nagainit ang tiyempo dapat may proteksyon kita sa aton sining lawas. Ang Mighty C alkaline-based vitamin C ni Dr. Amil Itang Uy. May Mighty C syrup man para sa aton sining mga kabataan kung hindi sila kasaho sang capsule.
Mayara kita sang Mighty C Syrup, mga ka-K5. Klinika D3 Bio sa ubot rin kaso sipon hilanat mga ka-K5 kay labirigid sa sining nagalala nga kaso sang monkeypox. Mag-inom ka mo mga ka-K5 sang Klinika D3 Bio. Kay ining monkeypox isa ka sa isang virus mga ka-K5 na nagatuga sang ining pagbitog-bitog mga ka-K5 sa aton sining nga panit, no? Sa aton sining nga mga kuturan. Amo ni siya kung nagalala na ang virus sa lawas tatuga sang monkeypox. No? Ini siya ang dokasubong sang chickenpox pero malala kag madalagkol ang lesions or ining bitog-bitog, no? Pananglitan nga madapuan ikaw sang sining monkeypox virus mga ka-K5. That is why nga ginarecommend daton sa inyo ang pagtumar pag-inom sang Klinika D3 Bio. Kaya ang Klinika D3 Bio mga ka-K5 di antiviral, antibacterial and antifungal. Magambal kita antiviral but siningon sara nga makapatay, makatunaw kag makakakasang virus sa aton sininga lawas. So ano pang ginahulat ninyo? Proteksyonan ang aton nga ikayong lawas mag-inom sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Ang Klinika DTX 500 mga ka-K5 nga sarangin makabulig papanubo sang blood sugar level sa lawas naton. Makapanami sang blood circulations naton kahimo ini sa ampalaya extract kag di sugar cane extract ngalin sa panit sang tubo. Nga nakitaan sa mga eksperto nga manggaranon kag taas ang antioxidants content, no? So ang antioxidants sa mga ka-K5 amo ni siya ang nagabulig, no? Panami sa aton sining lawas. Ilabi nagatap na ka nagapatay sa mga free radicals kag oxidative stress, no? Sa aton sining lawas mga ka-K5. Nga amo naman ang nagapahina sang aton sining immune system. So bakal kag mag-inom magtumar sang Klinika DTX 500. Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio Mighty C, the power trio mga ka-K5. Available sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa may Pasig City branch, dira sa may Poblasyon Pasig City, sa may Cosmart Kalinog. Sa may Cosmart Kalinog available ang mga produkto ni Dr. Amel Uy sa Klinika de Alternativo. Kag sa may Miagaw Public o sa Miagaw Klinika naton, dira sa unan sa Miagaw Public Market sa Orby Street tupad sing MCR Agriventure. Kag diri sa may Haro branch naton mga ka-K5 sa tupad lang sang St. Robert's International College. No, may free consultations kita, libre, wala sang bayad. Magpakonsulta mga ka-K5 sang libre sa aton sini mga alternative doctor para sa inyo sini nga mga ginabatsyag balatian. Again, Power Trio, Mighty C, Klinika D3 Bio kag DTX 500. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitan K5 sa Umaga. Good morning kay Sir Joel Bonda, Helen B. Fernandez, Ma'am Helen, Kapitan Helen, good morning! Matigid si Kap Helen sa aton sa Barangay Kansilayan, Potota ng Pidalangga nga Kapitan ni K5 Buin Senyeres. Kap, good morning Kap, kamusta ikaw da Kap? Marlon Chong, George Pineda Gaspe, Ma'am Ning Ilomba, good morning. Ma'am Sinayda Kao Manikan, good morning gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Alas 5:22 ang oras sa aton sini nga pagpangalagad. May nagbabalik mga ka-K5 sa K5 News FM Iloilo. No? May nagbabalik no sa aton sini nga mga ka-K5. Bupod ko sa diri Subong, no? Sa Subong aga tandem sa disakon Subong Las Porcion, no? Si ka-K5 Melmar de la Cruz. Ka-K5 Melms, kamusta ikaw? Good morning, AM Ray. Good morning, sir. Good morning sa aton nga mga ka-K5 sa Iloilo, mayad-ayad. Ay, Malipayon. Pwede ka kakraya. Pwede, okay naman kraya. Ano? Si ka-K5 Melmar sa Antique ni Subong na sign. Kagang iya ni programa Balitang K5 sumaga. Mano po si ka-K5 ni Store na Palingga. Ambal ko ganit kay ka-K5 ni Store kapon sa tandem na monto ka-K5 Melms. Ambal ko siya ambal ko nga una kaya sa imo grupo haw. Ambal ko ang grupo mo to ato pa to sa Ilocos Norte. Nagdaog second place sa basketball secondary boys sa ka-K5 Melmar. Ti ambal ko kung may Locros ang team Western Visayas sa secondary basketball boys. Ambal ko ang team K5 Western Visayas naman, Balitang K5 Western Visayas, mayara man nga version ni Locros. Sa persona ni ka-K5 ni Store na Palingga. Oo. Mamo ko sino yung pangalan niya? Sino? Si Locos. Good morning!
Okay, Kakipay Melmar, kamusta ang imo sining experience to sa palarong pambansa mo? Fresh from Ilocos Norte ni sila mga Kakipay, no? Diri siya nagtulog sa estasyon, no? Tigin na barko, hindi ka na puli sa tike. Program ka na di sa Balitang K5 Sumaga, Kakipay Melms. Ako naman daan kay wala ko turugan mo. Nakiturog lang sa Pero anyways, no, that was a great experience syempre privilege, no, nga sara sa mga 14-man team that was chosen by the CEO, no, Doc Ramil Itangoy. Thank you so much, Doc, for the opportunity. And bilang bago AM Ray sa industry, it's a great experience to be on that national event K5 Ray, no, and much of all the bonding with other reporters such as those nga may mga naming ang mga experience. Wag ka dito sang may natalangan, wag ka dito sang may nasandadan. May nasandadan ta bato lang. Amba sila single. Wag dito ka dali sang Ilocos Norte nga lahi. Focus sa work. Gipadala ta ni Doc for work ba. Sakto man na, no. Pero na secure ng number. Johnny Hakyas sa Barangay Lumbo, Puto ta nagapamati. Marborca, good morning. Alas 5:25 Kakipay Melmar sa ato sining oras sa ato sining pagpangalagad. Haboy kita danay gamay nga mga balita sa ato sining pagpangalagad before ang aton sining network tandem. No, ining LGBTQ member bala. Subaybayan mo na diri sa probinsya sa Iloilo, Kalinog. Ang ginpatay to. Atong ginpatay Kakipay Melmar. Kato na sa Puan sa Barangay Barrio Kalinog, Iloilo. Ining LGBTQ member gipangalanan o kung kilala kay Hinson Latosa Libuna. Nga 24 anyos. Kag estudyante sang West Visayas State University Kalinog Campus. Okay. Nadula ini sa Mayo 23. Kag nakitaan Mayo 28. Okay? Sang isa ka manugtapas tubo. Kay nasapwan ini sa kilid lang sa maligwin nga lugar sa kilid sa katubuhan. Dira sa may Barangay Barrio Kalinog, Iloilo, Kakipay Melmar. Sus! Ko mo na mo pagkita sang manugtapas to boto. Ang balyaging sundan niya ko nung banas. Nagambal ka banas, hindi ba ginagyanla? No? May banas. Kabadyan may nagapanimaho, do may nagabaling nga soblaw, gapurapas sa subo, di sila komportable, kaya do may patay nga sapat nga baho, or kung ano man da, no? Sus! Sa aton sini nga mga kakipay, kaya bla to sundan tong banas to, kaya may nakita sa banas, pagkita ya, nakita ya nagahangyangon, way na sang kabuhi, ara na sa advanced state of decomposition, nga lawas ang isa ka lalaki. Sa aton sini nga mga kakipay, ti pag-verify, kag pagkanto sa mga pulis, sa aton sini nga mga kuturan, dito na kag na-identify mga kabyanan kag Kakipay Melmar nga si Henson Latosa Libuna nga isa ka estudyante, no, nga isa ka miyembro sang LGBTQ member sa aton sini nga mga Kakipay ang nasapwan nga wala na sang kabuhi kag ara na sa advanced state of decomposition. Karon palaligban Kakipay Melmar kung sino ang salarin or ang mastermind or ang suspect sa pagpatay sa kay Hinson Libuna. Sa aton sini nga mga kakipay. Kay ang iya sini nga cellphone nadula. Ang palibot pagpangusisa kag pag-usisa sang aton sini nga mga kapulisan, may mga nakita nga kondom. Agoy. May mga nakita nga kondom. Karon sa aton sini nga mga kakipay, hindi man naton gusto nga maglumpat kita sa konklusyon nga kung LGBTQ member ka na generalize ka na stereotype wala naton kakipay Melmar? Nga kung LGBT member ka basi posibilidad ang obrasang krimen katransaksyon mo kung lalaki? Kakipay ba Melmar? No? So that is why nga ti ang isa-isa ginausisa naton, no? Hasta nga nakalabot kita sa atong last nga na-mention nga pangalan ni Hinson Latosa Libuna nga supposedly imit niya during that night nga nadula siya. Suno sa statement siya pakadua. Ang gimbuyan niya nga pangalan si Michael. Ining si Michael hindi ni siya straight nga lalaki. Kundi parehas siya man nga isa ka LGBTQ. Michael ang pangalan sa aga, pagkagabi ga transform Micaela. Sa aton sini nga mga kakipay. So ining si Micaela nalabot naton. Kaging panginwala ya nga nagopdanay sila kag nagkitay sila ni Hinson sang gabi nga madula siya. Kag natukiban naton nga ining si Micaela Kakipay Melmar may assistant sa parlor
ang assistant sa Palor, gipangalanan kay Mikay. LGBTQ man. LGBTQ man. Nga parehas ba sila buhok na pula? Oo. Oh. Ining si Mikay, ginatudlo naman sa karon, kakipay Belmar, nga daw chatmate. Oh. Chatmate, sang ginatudlo nga, nobyo, sang biktima nga sinson. Pero, sa pag-usisa naton, kag pag-interview naton kay Mikay, din panginwala ini ni Mikay, nga may relasyon sila sang nobyo ni Hinson, kag nagatsatanay sila sang nobyo ni Hinson. No, sa aton sini nga mga ka-K5. Kay ginataod-taod dato ng istorya no gagwa ba si Balaselos? Or love triangle? Or may kakig, may kadumot, may kahisa? Ka-K5 Belmar de la Cruz? Pero ang migo ni ano ya? Nenson. Why pa naton na malabot kag why naton makilala kay wala man na ma-identify gid sang iya pamilya pero kag sa iya mga kabyanan, pero ang punto lang nga do may migo-migo sa. Pero hindi verify kung ano gid sila, kung tawag ni gani kung inablang nga ano ning parehas bala sa imo na bala nga hambal nga committed bala. Ano may sila? commitment bala. May label May label, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. Karon sa pagpangusisa naton didto upod ang aton sini nga news team with ka-K5 Kimberly Caluyo, ka-K5 Belmar, kag ka-K5 AJ Cordoba sa Paybanwas ang Kalinog. Kahapon sa pinaka-latest nga update naton nga naibaluan ka-K5 Belmar nga ining si Henson suno sa investigasyon sang aton mga kapulisan. We have 52 live viewers right now nga nagapamati sa aton sini nga mga ka-K5 nga naghapit pa ini sa isa kakalanan kag nagpanyapon or nagkaon kag sa Kalinog. Kag sa sina nga kalanan may upod sa kuno allegedly nga duha ka lalaki. Tiway pa ni mabalaan kung lalaki gid nga tuod lang maskulin or kung barako nga lalaki, no? O kung pwede man mabalalaki pero may pusong babae. Sa aton sini nga mga ka-K5, hibaloon ta na karon sa report ni ka-K5 Kimberly Caluyo. Karon ining lalaki, ining duwa ka lalaki na pudyo kuno ni kaon. Hasta nga naglakat sila. May isa pa gid ka anggulo nga nagahambal base sa investigasyon sang aton mga kapulisan nga nakitaan man si Hinson lato sa libuna nga biktima nga nagsulod sa isa ka convenience store sa may Banwas ang Kalinog. Kag sa iya nga pagsulod, allegedly nagbakal ini mga ka-K5 sang kondom. Amo na yang base sa investigasyon sang kapulisan sa ila pagpangusisa ka-K5 Belmar de la Cruz kay ti may mga kondom atong nakita dito sa kilid mo. Used condom or amo na siya nga to ni balon kung yung nagamit na o kung nabuksan na o kung ay pa nabuksan. No? Given the scenario nga amo inabi may transaksyon na consummate. Just like for example ba na natabo. What next? Kakipay Belmar. Ano dason? After bisang shall we say kung may natabo man to dito. Ti siyempre di bala kung LGBTQ ka normally not all. Kaya ti ginarespeto tamaning mga LGBT nga ni kaya kisaya may mga decent relationship man ni sila sa mga nobyo nila mo. O kung sa mga karelasyon nila. Pero given the scenario nga dito sa maligwen nga lugar lapit sa katubuhan kamo dito nagkadto. And given the scenario nga may kondom nakitaan kag sa investigasyon sa pulis may nagbakal kuno kondom ining biktima whatsoever. Butang tadabi na tabo, may natabo dito. Ang sunod sila ni Kakipay Belmar, di bala, siyempre, manigurado ka na kung lalaki ka. Anong imo next pangayon? Bayad. Kung hindi ka mo ya karelasyon. Amo nang ginambal ko kung may karelasyon ka mo, ngabi manukot kay mo bayad sa imong nobya. Di ba? Ng LGBTQ. Kaya ti, kamo man nga doon, nobyanay man kamo. Kakipay Belmar. No? But silingon,
kung ini matuod, may tendency nga hindi niya close personal, hindi sila magka-close personal sang sining mga tao nga ni. Oh. Nga nag-obra sang krimen, either na-meet ya lang o gin-meet ya lang or nakita lang sila once, Or twice. nakachat tabi. O kachat tabi, no? Kakipay Melmar de la Cruz. Ti karon siguro, ginalantaw man nga mga senaryo, nga base ibala may laisana, may laisana, sa laagakon sini nga, kasunano man si Kakipay Andre nga kasinyas nga, Puisanay. Puisanay, Oh. lali sanay bla. Lali sanay. Lali sanay. Ano man nga tinggal Andre nga. Lali sanay. Naiba-isay bla. Oh. Mamo, di ba ang lali sanay ni do another term ni naton sa ano mga sina nga ano ni mga term ba isanay or lali sanay no? Or sa kray apa po isanay? Puisanay. Puisanay, no? Basi bala may mga muna nga senaryo hasta nga ti do nag-init gurong ulo sa mga suspect or sang suspect okay ginalantaw man sa pulis basi hindi lang isa nag-obra sini kiti hindi man kaya yang isa lang one-on-one kaya may tendency makapalagyo pa ng biktima kakipay ba Melmar kiti lalaki man imang ang ano mo ang physical picture ni Hinson mo makabato man mo makasumbag ra guro ma. Pero kung duha ang nag-obra ti siyempre hindi ka na ano ni isa hindi ka na kapalag kung may nagakapot si muda. Amo nang ginalantaw nga rason nga basi bala naglalisana ginlampusan sa kay may pilas sa itsura, may buno sa liog, kag sa iban nga parte sang iyalawas, etc. Sa ton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Or either may ara pagid nga mga tsurya nga basi ining duha ka lalaki gimpaon lang kay Hinson. Nagets mo? Tapos may lain nga may mastermind sa likod para nga ipapatay si Hinson Libuna sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kaya ti kung amo-amo lang nga bagay, mamatay ka gini mo tao. Correct. Kakipay ba Melmar de la Cruz? Pwede mo malang sa balikan sa sunod kadlaw kang sukton. Di ba? Kag pogon, hindi mo ganay kumabaydan na katilaw kag isakon lang batan tag ikaw. Kakipay Melmar? Di ba? Pero nga, naglabot sa punto nga patyon mo ginang tao. Ina, bala, may sa likod pagid sang ining mga suspect na makabig naton mastermind kagamo ang nagsugo kag nagplano para patyon si Hinson Libuna kakipay Melmar de la Cruz. Sa ton sini nga mga kakipay, hibalontang report ni kakipay Kimberly Caluyo kay nakita ko no ining duha ka lalaki nga nagsakay pa sa motorsiklo. Sa ton sini nga mga kakipay, sa report ni kakipay Kimberly Caluyo, kakipay Kim, go ahead. Kaki-5 Ray nakitaan sa CCTV nga may nagwahalin sa patyo nga sakop sa barangay Barrio Calinog, Iloilo pasado las 11 sang gabi Mayo 23 tuig 2025. Nahibaloan nga ini ang uli nga adlaw nga nakitaan si Hinson Latosa Libuna, 24 anyos kay nasapuan niya yara na sa advanced state of decomposition sa katubuhan malapit sa patyo sa Rasambit nga barangay sang Mayo 28. Suro padre kay Police Major Miles Giron ang hepe sang Calinog Municipal Police Station ginpayag sini nga yara sa duha ka lalaki ang sakay sang isa ka motor apang hindi naman maathag kung pila ang sakay sang isa pa ka motorsiklo. Posible naman nga naglabay ang nasambit ka mga motorsiklo sa dalan pagkadto sa bago nga patyo sa tabok sang gymnasium rason nga wala nakuhaan sang CCTV ang pagsulod sini. Sandig sa impormasyon, pamilyar ang biktima sa lugar tungod nga may mga himata ini sa barangay Barrio kag kun kaisano may mga customer ini sa pag manicure pedicure. Sa karon nagapadayon pa diri ang maid-id nga investigasyon sang kapolisan kagyara sa tatlo sa gihapon rino ang persons of interest sang Calinog PNP. Kagani nga balita ang ginadulong sa inyo sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy nga amo ang D3 Bio, DTX 500 kag MyTC. Sarang manini mabakal sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ano mang balmo sini kakipay Melmar de la Cruz? Mabudlay kay Febre Solbaron nga kasi it's a challenge para sa Kalinog no. Municipal Police Station nga solbaron ang kaso kang pagpatay kay Hinson. Una wara gid
ti identified nga mga tawo nga mga abi kilala dyan sa lugar nga imaw na before the night nga ginpatay ta na or nadura ta na kay 5 Ray. Pangarwa, ti kung lang tawon ang ana nga background ni Henson, wala man na mentionar kung may mga previous tanabi nga mga kontra o mga nakaaway nga gagat ka na. Ikatatlo, complicated ang situation kay 5 Rates because nga sa realidad bala on the part nga ti miyembro ta na kang LGBTQ and there are stereotypes nga pag LGBTQ may mga term nga ginagamit kung kaisa 150 something nga mara kay 5 Ray. So very challenging sa part kang PNP on how they handle the case fairly para sa miyembro man kang LGBTQ as victim kay 5 Ray. Sakto na sa aton sini nga mga ka-K5. Sige, dugangan pagid naton sa pala naton sini ka mga public affairs program inang natabo kayo sa Libura. Ara na naton sini nga K5 Western Visayas ka K5 Andre. Hindi mo na ipagpakita si ka K5 Bilbar karon ha. I-signalan mo lang ko kung ara na sila ayos. Ayos, i-message mo na sila kung masulod na sila dugay-dugay. May surprise element. May surprise, Sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 5:40 ang oras sa aton sini nga pagpangalagad, no? Sa aton sini nga pagpangalagad diri sa K5 News sa Pebrilo. Ini nga kaso sang monkeypox ka K5 Melmar. May 5 na ka positive case. Grabe dyan sa Iloilo, no? Sa Iloilo. Kati ang mga nag-positive case, probably amo ning mga na personal o kung na close contact, no? Sa nga una nga nagpositive mga ka-K5. Sa report ni ka-K5 Jenny Coyunan, may panomdom ang City Health Office sa sining nga nagdugang kag nagtaas nga kaso sa nga monkeypox diri sa may syudad sa nga Iloilo mga ka-K5. Ka-K5 Jenny, sa report please come in. K5 Ray, ginarekomendar sa Iloilo City Health Office kung CHO sa publiko nga dapat striktohon ang pagsunod sa mga preventive measures batok mpox o kung monkeypox kasunod sang 4 nga kumpirmado na nga kaso nga nabalhag diri sa Iloilo City. Sunog kay Dr. Mary Ann Diaz, ang head sang Iloilo City Health Office, ginpahayag ni K5 Ray nga dapat sundon sang publiko ang mga tikang agud mabatuan o kung matap na ang pagtaas sang kaso sang mpox sa syudad sang Iloilo. Lakip na dira ka K5 Ray ang masami nga paghugas sang kamot, pagsuksok sang long sleeves, paglikaw sa mga mataw nga lugar kaga mapaghinalungon sa pag-travel. Ginaengganyo man kay 5 Rays ang CHO ang publiko nga magsuksok sang face mask kung yara sa pampubliko nga lugar. Dugang pa ni Diaz kay 5 Ray kung mayara sang simptomas sang mpox kaangay sang hilanat, pagplanakit sang lawas kag likod, pagplanamanog sang tutunlan kag pagtubo sang rashes, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Samtang kay 5 Ray na tala naman nga magpatigayon sang pagsinapol ang among nga tratapan sa mga nagkalain-lain nga sektor kaangay sang transport, business, sa mga eskwelahan ug iban pa agud mapatigayon sang advisory sa mga dapat obrahon batok mpox. Sa karon kay 5 Ray nagapahanumdom na lamang si Diaz sa publiko nga maghalom batok mpox. Kagini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Coyunan para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat kay K5 Jenny Coyunan. Ari ng aton sining nga K5 Western Visayas sa mga ka-K5 sa aton sining nga network tandem sa bilog Region 6, Kalibo, Aklan, Antique, Capiz. Mga ka-K5 kag syudad sa nga Iloilo. Good morning sa aton sining nga mga ka-K5 Western Visayas. Live na live kita diri sa syudad sa nga Iloilo via 88.7 K5 News FM Iloilo. Kamusta na? Good morning sa inyo nga tanan. Unahon tang aton sining duha ka mga dual citizen sa syudad sa nga Bacolod. Ang dual citizen naton, Filipino citizen kag senior citizen, ka K5 Babes Gantalaw kag ka K5 Robert. Good morning. Mga ning dual citizen ng senior citizen kag junior citizen kami ang mga ninuno ng panay. Datap ko ning agi. Mayong aga. Mayong aga. Ang epekto sa extended food supplement hasta pasubong. Mayong aga. Grabe ba? Mayong aga again sa tanan-tanan mga kakipay. Welcome din sa ato nga pagpangalagad and there is sa syudad sa Bacolod, kampiyon ng Solo Junior. May problema naka DTX 500 na kita. Okay. Upod mo gali si Super Mario ay kagidagambal ka K5 Babes Gantalaw. Upod mo gali si Super Mario.
Super Mario Brothers. Sa iluwanta, si K5 Julito Borda sa probinsya San Capiz, kag sa syudad San Rojas, K5 Jols, good morning. Good morning, Sir A.M. Ray. Good morning, Kay Sir Visayas, Brother Nestor, Sir Michael, Dobor R, ng mga dual citizen sa Bacolod. Good morning. Loud and clear ang signal nyo. Sobra pa sa mainit nga kapyo, DTX Coffee Mix. Balik sa imo, Sir A.M. Salamat, Kid. K5 Julito Borda sa bahay naman San Calibo, Aklan. K5 Michael, good morning. Good morning, Sir AM, SBAM, good morning. Gwapo ang signal, naka-DTX Coffee Mix kita. Sir Jolets, Sir Nestor, Sir Daddy Babes, Sir Robert, good morning. Gwapo ang signal. Balik sa imo, Sir AM. Okay, para naman sa aton sining proud team sang basketball secondary boys sa palarong pambansa sa aton sining mga K5 Locos, K5 Nestor, good morning. Thank you so much, Sir SB, Sir AM, Daddy Babes and Sir Robert, Sir Michael and Brother Julits. Gwapo ang signal dyan sa AM sa Antique, pero mas gwapo pag idang SB member elect kang pututan. Back to you, Sir AM. Grabe ka bagay timing mo gamay pamati ng mga kapitan sa Kunsubungaga ba? Dali lang, ang pututan, anong klasang municipality? First class, second class, third class? Nano ka man mo yaman, di magi kami bugalon, first class municipality. Magkabalo ka kung mag first class ka, nakasalalay, sweldo mo de. Hindi ka na pag-istoryahan, kay mas dako pag ng monkey business mula sa syudad sa Iloilo, Bacolod. Si K5 Nestor, gusto ko makita, basta ka-headband ka ha? Para do kampiyon lahaw. Sige. Gidasaan talaga kalalang sumani. Pero mo na lang trademark mo kung aga, naka-headband ikaw. Ayos? Sige. By the way, mauna na lang ko dilarga sa balita para pasapasa ko na lang sa inyo dayon. Si K5 may kaupod ako dire subong, masaylo na sa dire sa may syudad sing Iloilo ha. I-welcome na ton K5 Melmar de la Cruz sa sining tinion. K5 Melmar, good morning. Good morning, K5 Western Visayas. Okay. Here. Diri na sa subong K5 Nestor ha. Akin daan, nagturog lang man ako dyan, pero may nagpukaw na ako sa sofa, na tandem tanay. Sige, mga K5 imbukada sa aton sining mga balita. Sa aton sining pagpangalaga diri sa may syudad sang Iloilo, ang kaso sang monkeypox 4 na kabilog mga kotoran, active cases naton ha. Sang monkeypox 4 na, pero nagpanugyan ng City Health Office nga wala kita sang dapat kakulbaan. Magpabilin lang nga mangin malungon sa aton sining kogulingon, ilabi na gid so ara kita sa mga public places magsuksok always ang face mask. Kag kung mahimo ang aton sining mga bayo galing na nasuksok ni kung mga crowded places kung mahimo pwede kita kasuksok long sleeve bala no. May protection kita sa mga panit mamuning monkeypox mga K5 Western Visayas. Sarang ini nga makalaton mga kuturan pinaagi sa skin to skin no. Sa aton sining mga K5 sa balhas, sa laway, kag sa sining sex no, sa aton sining mga K5 no, sa aton sining mga kauturan. So dapat magalong gid kita no, kay ti ang kaso sang Mpox ara na, hindi na naton manigar ara na. Pero wala kita sang dapat kakulbaan, especially kung mahalungon kita sa aton sining kayong lawas, kabalo kita sa mga preventive measures, kag nagainom kita sa mga suplemento nga makapabakod sa aton sining immune system kasubong sang klinika di Tribayo no. Munang panumdom sang aton sining City Health Office kag wala sang lockdown, wala sang GCQ wala sang kung nano man dira nga mga fake news nga nagagwa subong sa mga social media. Gusto lang ipalinton sang City Health Office nga ti nag-4 na ang kaso sang monkeypox diri sa may syudad sang Iloilo. Sa dugang pagig nga mga balita diri sa may syudad sa probinsya sang Iloilo, no, ang pulis may bagong update sa kamatayon ni Henson Libuna nga isa ka LGBTQ member nga nasapuan didto sa may maligwen nga lugar sa barangay Barrio Kalinog. Sa latest information, may duha kuno ka mga lalaki nga nakitan nga nagasakay sa motorsiklo nga nagwa sa malapit kundi na tabuan ining krimen mga K5 kag ginausisa na ini kag isa-isa ang mga kopya sang CCTV footages. May mga information man nga nakalabot sa mga kapulisan nga ining si Henson Libuna ang naghapit pa sa isa ka convenience store antes ini ma-declare nga missing kag nagbakal sang kondom no sa aton sini nga mga K5. Amo pa na subong ang
usisa pagid sang aton nga mga kapulisan agod nga matulid gid kung ano ang nangin motibo sa pagpatay kay Hinson Libuna, isa ka 24 anyos nga LGBTQ member sa may Banwa sang Kalinog kag nagaeskwela sa West Visayas State University, Kalinog Campus, mga kakipay. So para mo nang nga balita naton diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, pamatian ta mga natipon nga balita naman sabay naman sang syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz with kakipay Julito Borda. Kakipay Jules. Mga balita diri samon sa syudad kag probinsya sa Capiz, patay ang isa ka 75 anyos nga babayi. Tapos kay ni siya ang ginapahayag ginaligar ginlatigo sang ikog pagi dira sa may Banwa sang tapas na nakaligad nga adlaw. Kag ginapahayag diri gagawa sa investigasyon sa kapulisan nga ging kastigo ining biktima sang iya sini nga himata, isa man ka babayi. Kag ginapayag ba diri karon nga iniya ang gitunan sang iya kamatayon nga ginatake sang korason, pero nag-trigger gid ang pagpangastigo sang iya sini nga himata. Way nadigin hingadlan sa kapulisan ining biktima nga 75 anyos nga babayi. Ang suspect iya himata ang si alias Lina, yara sa hustong nga edad, babayi man nga lunsay mga residente sa barangay Switch Tapas, Banwa Switch Tapas, nga kung sa di natabo ang insidente. Ining biktima ay ara na karon sa kapunerarya. Ang suspect nadakpan kag ara karon sa paginakop sa Tapas Municipal Police Station. Ikog sampagi ginatake sa korason ng biktima gitunan sang kamatayon. Amo nang balita diri sa amon, AM Ray, balik sa imo. Grabe gali nga halit sang ikog sampagi, no? Kung may nalainan ka sang buot, bitbitan mo lang ikog pagi gali ni, no? Kakipay ba Julito Borda, pero ang balin lang kuno kung pasun ka sang ikog pagi kung sang una naganiwang ka mo. Ambot kung tuod din na sa kakipay Jols. Pila na ko ginampak, way mo ko ganiwang. Lalo bang tumamok? Sa iluhan to balita sa Banwa sa Kalibo kag probinsya sa Aklan. Sir Michael, good morning. Sa mga balita sa Banwa Kalibog, bilog nga probinsya Aklan, sa bulan sang Hulyo magapagawa na ang DPWH sang desisyon angot bala sa controversial nga project, 7.95 billion proposal nga magapatindog sang tulay patabok sa isla sang Boracay, mga K5, no? Kay upod subong ang provincial government kag San Miguel Corporation para istoryahan ang nasabitan nga proposal para sa paghimo sang tulay patabok sa isla sang Boracay. Pero so kung madumduman, ugot ini nga ginapamalabagan sang pila ka mga local officials ang kag mga grupo ang planong pagbutang sang tulay patabok sa isla sang Boracay. Kaya siyempre ang mga economic impact kag ang marine biodiversity amo na ang ginadumdum nila mga ka-K5, no? Pero karon lantawon naton kung ano ang mga developments sa sini kay madamo pa sang against sa nasambitan nga pagpatindog sang tulay patabok sa isla sang Boracay. Kag sa katapusan nga mga balita, nagpasaman sa resolution ng Sangguniang Bayan sa Banwa sang Kalibo nga nagayo sa mga commercial establishment nga hindi na magbaligya sang nutshell nga mga helmet, no? Kay violation ini sa Republic Act 10054 o kon Motorcycle Helmet Act of 2009 K5 Western Visayas. Kag dapat ang mga helmet abi may PS mark o Philippine Standard nga marka sa likod o kundi ICC o kundi ginatawag ng Import Commodity Clearance. Ay ning mga nutshell wala ni nagasunod sa standard, amo ning ginaayo nga dapat pundo ng pagbaligya sa mga helmet diri sa nga nutshell diri sa Banwa sang Kalibo, mga ka-K5. Bunang mga balita di sa Kalibo, dalag mga balita kag bilog nga probinsya Aklan. Balik sa imo, Sir AM. Salamat kay Sir Michael. Ang tulay nga na halin sa Katiklan Port pakadto sa Isla Boracay K5, Sir Michael. Tama na, Sir Oo, isa na ka dako nga challenge para sa aton sini nga Katiklan Port, no? Kag sa mga negosyo dira sang sakayang padagat pakadto sa sa Boracay, Sir Michael, kay mabuhinan yang ila sini nga probably, no, number of passengers and income kay economically ang iba ni mabaya land na lang ni ang travel going to Boracay kung paranglitan matuman inang tulay. Pero gabay pa nga matuman na kay ang Panay Negros Bridge de hasta Subong lutaw sa sabaw. Ka K5 Nestor Napalingga, kamusta dira sa probinsya Itantique? Thank you so much, Sir AM. Good morning, anay kay Sir Professor K5 Melmar de la Cruz, Bawidlaw, kuno dyan mga estudyante mo, sir. Sa mga balita, arigya sa probinsya kang Antique, matapos ginanunsyar kang Pag-asa, ang pag-umpisa kang tigururan sa pungsod, ginpabutsyag ni Mr. Broderick Train, ang amon Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer, nga nakahanda ang anang opisina
sadyang tion kang tigururan sa kadya K5 Western Visayas. Ginpang-activate na rin ang mga satellite offices kag sa talad nagapatigayon naman sa kang inventory, inspection kag maintenance kang mga equipment nga pagagamitan sa oras kang kalamidad. Samtang sa dugang pagid nga mga balita baw sa Diaraad ang Biray Festival kang nagligan nga adlaw sa may Banwa kang Bilison o garing may sarato ka sa kayang pandagat or sa kayang dagat nga nagkulob matapos nga nagpatigayon sa Daraad kang boating Black K5 Western Visayas ano man nga plastada nga overload kuno ang pasahero or overloaded ang nasambit nga sa kayan dagat kabangdanan nga nagkulob ja sa diin may sakay nga 7 ka mga individual, 3 ka mga kabataan kag 4 ka mga may mga edad. So hilway naman nga nasalbar sa bulig ang PDRMO kag Philippine Coast Guard ang jang 7 kasakay K5 Western Visayas. Amo ang pinaka mga balita, balik kanimo Sir EM, Sir SB. Salamat kid ka K5 Nestor Napalingga aka Direk Rose ang Antique sa aton sini nga mga ka K5 balikan naton mga report sang natipon sang aton sini nga counterpart dira sa may Bacolod, Papang Babes Gantalaw and Super Mario. Sa report, please come in, Bacolod. Dere sa amon sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sing Negros Occidental sa sulod sa isa ka adlaw baw limagid ang mga aksidente nga nagluntad diri in particular diri sa Bago City, Negros Occidental. Very alarming ani kung si Police Lieutenant Colonel Pambalon mga ka-K5 ang ato sining hipe sang Bago City PNP. Handa na kuno magpasaka kaso aning sang reklamo ang himata sang nurse nga nagbusong nga nabungguan patay sa nagluntad nga aksidente sa siyudad sa Bago mga ka-K5. Sa interview sang K5 News FM Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa Bago Police Station ginapahayag sang bana kag himata sang biktima nga nag-desisyon ang mga ini nga magpasaka sang reklamo batok sa duha ka mga driver nga nakabunggo sa biktima. Sa iban pa nga balita, K5 Western Visayas mag-utod patay sang ini makuryente sa San Pedro Binalbagan, Negros Occidental. Launay media ang takna sang hapon sa diin dindala ini sila sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. So no sa information nga ining isa ka utod nga ginkilala kay Dexter Grijaldo, 45 anyos, nagkayon isang tubo kanopi o kung tubo sang kanopi may open wire. Kag sang pagkakita sang iyang utod magulang si Roylan Grijaldo ginbuligan ini si ining mangod apang duha sila nagkala kuryente kag napatay gid. Amo na mga balita namon diri sa sulod sa Bacolod kag Negros Occidental. Back to you, Sir EM Ray. Salamat kid K5 Western Visayas. Oras alas 5:56. Wala kita tiyempo sa ato sa nga pagpangalaga. Di ko na pagbalik sa inyo. God bless you all. Kita ay naman kita buwas sa same time, same station. Salamat kid K5 Western Visayas. Inatamyaw ta K5 Melmara mga nagapamati sa aton si Ma'am Bibing Bibian Pagtulunan ni Freda Sarmiento. Hoy kaya to Ernesto Isyoka Elisan. Kamusta to Isyok dira sa may Boracay? Boracay ka man. Nami ang paningkay singkay nila sa Boracay ha. Belated happy birthday lang ha kay to Isyok Elisan. Romel Soriano Jr. mayong aga ka K5 nagapamati kami sa Barangay Danao, Valeria. Oy sa mga taga Danao dira ha. Good morning gid kay Romel Soriano Jr. Ma'am Nimpa Tahala sa pinalangga ka magdikala ni Sir Matt Estrada Tahala. Si kay Sir RG, good morning. Arman Guay, Blair Montaliano, kay Sir Jelmar Salvador sa mga taxi patrollers naton. Rose Manati Bornales, good morning. Kay Pay Brega pamatig kami diri sa may Barangay Kasal Sagan Putotan Iloilo. Sa imo Ed sa Cheba Castigador, A. Ferrer, good morning. Felix Singson, Erlina Tilarma Goles, good morning. Kakipay Melmar, welcome sa Iloilo. Herminia Tuando, good morning, Gid. Nanay Herminia Tuando, good morning. Nay Joy Hordan, good morning sa Ray, Kakipay Melmar. Kag sa tanan nga pumulo sa Barangay Mambawi, Alimudyan, Iloilo, na nagapamatigid sa inyo subong nga aga. Kakipay Melmar sa imo sininga, oy kay Kagawad Luwing ha, Kagawad Luwing sa Barangay Kawayan, Putotan, Iloilo nga may pinakamanamit ka catering. Good morning. Nagapamati dira sa Barangay Kawayan, Putotan, Barangay Kawayan, Barangay Rumbang, Putotan, Iloilo. Ha, masa gani catering, Iluwings muna.
catering niluwing sa aton sining nga mga Kaki 5. Kaki 5 Elmar, sa imo sining greetings sa kag sa mga talamyabon subungaga. Yes, good morning sa aton nga mga listeners all over the province of Iloilo. Grabe ka. Ang imo nga mic ko. Akala ko. No, good morning once again sa mga tagparamatikang K5 News FM Iloilo 88.7. Doon ay man ko mag-mention kang aton nga frequency K5 Ray, AM Ray, no? Now, it's been a long time nga wala ta nakapabatyag dyan sa probinsya kang Iloilo. But still, the service for K5 News FM continues. Pero dito na kita sa probinsya ka Antique. Hello and good morning kaninyo nga tanan sa mga tagparamati gid. Continue supporting K5 News FM Iloilo. Crew, hi! Antique! Mabatian ka man nila gyapon na every morning diri sa balitang K5 sa umaga sa K5 Western Visayas. Salamat kid sa to sini mga pinangga nga mga tagpalamati. Kita buwas same time, same station diri lang sa balitang K5 sa umaga. Ko po ninyo ka K5 Reyes Peha Umalay kag K5 Melmar Obsemar de la Cruz. Okay, sa aton sini nga mga pinangga nga mga tagpalamati. The voice of the people is the voice of God. Good morning and God bless you all. Kampiyon sa balita, kampiyon